Ang Western Visayas, lakip naman ang Negros Occidental Bacolod City, maka-experience kita sa kasarahan ng panahon, kung may tinion lang ang mga maglugalo muna itong kalangitan, subuman mga isolated ng mga pagulan, o kung papangilat sa pagpanagob, nga dulot man sa localized thunderstorms. Mahina itubtob sa kasarangan nga paghuyop sang hangin, gikan sa na minanasidlangan kag nasidlangan, ang nag-influensya sa kabugusan nga bahan niya sa probinsya kang kadagatan sa probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang aton nga adlaw nagatulod alas 5:40 kinaka magabutlak, alas 6:08 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Padamo salamat sa mayong gabi sa luwas. Firing line. Firing line. Salamat Melvin Fierro, nagdala sa aton sa oras nga 56 minutos nakaliga sa tak ng alas 6 weather update yadto gikan sa Provincial Disaster Management Program Division o kon PDMPD. Aksyon Marlon Herrera sa Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Sa aton nga mga kaaksyon Luzon, Visayas kag Mindanao kag sa kuto malabutan sang signal sang DYEZ Action Radio Bacolod sa malabutan man sang amon sining live stream. Di makamong bahin sang kalibutan basta naka-log-in na kamo, naka-monitor na kamo sa amon sining live stream, partikularmente sa mga kaaksyon naton nga mga overseas Filipino workers o kon OFWs. Welcome na welcome! Aksyon Firing Line. January 7, 2023, isa ka simana na ini sa siring tuig 2023. Napiaran ko biya nga ang unang nga simana siring bulan sang Enero, damo sang makapalanindog balahibo, nga mga hitabo, damo sang makapaal sa kilay, nga mga balita, partikularmente panggobyerno ta dire sa Pilipinas. Aksyon Firing Line. Pero antes pa naman, ang balita nasyonal. Mabalita international kita, nay. By the way, nakapakilala na ko, Akson Jumac, way pa, no? Way pa, ako nga sa Akson Marlon Nubia. Aksyon Firing Line. Kayo, mas Akson Jumac sa ako. Aksyon Radio! Dari kita na isabahin sa nga balita international. Aksyon Firing Line. Istorya may kangtanan sa kon aray pamati ho. No? Partikular sa mga gun owners. Storyahan ta ka mo anay. May angot sa kon paano magtatap sang pusil, kon paano malikawan ang aksidente o kontrahedya tugasang hindi paghalong. No? Parang let nga may pusil ang isa katinuga. Man ang isugid ko sa inyo, hitabo ini nga nagluntad sa Estados Unidos. Aksyon Firing Line. Bisan pa nga hambalon nyo na, nga ano man yung labot na ton direksyon Marlon man kay Pilipinas man kita, Estados Unidos ina iya. Correct? No? Wagid man kita labot sa mga involvado sa ring krimen eh. Pero, ang involved sa sring hitabo nga ni, no? Makakuha atensyon nyo. Aksyon Firing Line. Kag ini nga hitabo ni makahatag sa inyo sang leksyon, no? US gid man tuod, natabo ining trahedya man eh, kag hindi diri sa Pilipinas. Pero ang ari ang makakuha atensyon sa nga balita ni. May isa ka bata nga lalaki, ang edad niya anom palang katuig, no? Anom palang katuig ang pagidalo sa ring bata nga lalaki, kabalo na niya mag paniro. Oh no! Naniro siya, usar niya ang pusil sa sulod sang hulot-bulutuan pa sa elementarya. Dito rin sa may Rich Neck Elementary School sa Coastal City sa Eastern US State sang Virginia. Aksyon Firing Line. Biyernes nga adlaw dito sa ila Biyernes. Imagine bla, anom katuig nga bata, makahibalo na nga magpitik sang gatilyo, kag makabalo na ya, magpaniro sang parihon niya nga tawo. Aksyon Firing Line. Firing Line. Kondiri sa aton sa Pilipinas, ang bata nga anom katuig, hindi bala grade 1? Naula ba laban grade 1?
No? Mayara man pito ka tuig grade 1. Pero mayara gid niya grade 6 anong ka tuig pa lang. Pero grade 1 na. Grade 1 elementary student. Ang resulta sa nahitabo dito sa Virginia, USA. Isa ka manunudlo na igo gid sambala, no? Tiniro ya gid yang maestran niya kag subong critical ang kondisyon. Action firing line. Ang bata estudyante man sang among eskwelahan kag ti subong ara na sa kustodiya sang kapulisan didto sa Estados Unidos gali. Mo man sa aton diri sa Pilipinas nga hindi mo man pwede mapriso ang bata o kon minor de edad. So gen kustodiya lamang siya sang mga kapulisan. Ari pa ang makapabatuod sa balita nga ang bata kabalo na gid maniro. Kay ang siling ni local police chief Steve Draw, no, sa news conference ang natabo hindi accidental firing, kundi hungod gid nga naniro ining bata ni ti kabalo gid sa pitik gatilyo Action firing line. ang pabangkot red din kumuha sang pusil ang bata. Subong ang kapulisan istoryahon o kon base kung na istorya na ganin nila mo ang ginikanan sang bata niyo para nga hibaloon kung paano nakadala sang pusil ang suspect. Man ang Virginia law dito sa Estados Unidos. Ubay gito nagatugot sa anong katuig parang tinuga nga makadala sang pusil. Kagang anong katuig nga bata hindi man pwede nga ikustodiya sang Department of Juvenile Justice kung mapamatud-an nga guilty, no? Dito sa ila may ara sang ginatawag nga juvenile judge. Action firing line. Tiyang matabo siring nga ipaidalom gid siguro ini nga bata ni sa pagtatap sang Department of Social Services. Mamabasaton dia, no? Ang City Superintendent of Schools nga si George Parker nasyak kag naglalain gid kay daw hindi gani sa magpatis sa natabo mo. Ti isa lang ang unang nagsulod sa mga pabisaron niya. Kag ginpahanomdom niya sa publiko ang siling ni Parker kinahanglan na subong ang bulig kag ang suporta sang komunidad, no, para nga mapiho, para nga masiguro nga ang pusil hindi gid mahilabtan, hindi gid mahampangan o kung makuha o kung madala sang kabataan. Action firing line. Firing line. Ang ginatuwag nga school shooting o kung pagpaniro sa mga balutuan sa Estados Unidos. Hindi na gid mana makakilibot nga balita nga hitabo. Di bala, damo-damo na kita sigid-sugid sa inyo. Mass shooting, school shooting. Kaya halos kada bulan niya, may amo sa nga insidente dito sa Estados Unidos. Pero, ang kinalain lang sang saning hitabo ni, bangod anom palang katuig ya, ang nagpaniro. Action firing line. Nagligad nga Mayo 19, 2022. Nagligad tuig ni. May 19 gid gani iya ka mga kabataan kag duha ka mga manrudlo ang nagkalamatay, no, sa shooting incident nga ginhimo sang hindi galing tuya anom ka tuig nga bata. May buot na tuya kay 18 anyos ato ang nagpaniro. Ang gunman dito sa Uvalde, Texas. School shooting man to, sa eskulahan man to, natabo. Action firing line. Ano man, halog ang seguridad sa eskulahan magabalik kung na maglantaw sila. Hindi lang gali amo nga insidente na tabo nga ang suspect atong ginmono ka bagulang 18 years old ang suspect. Atong ginmono ka bagulang nga 19 nagkalabatay. Pero atong una nga anom pa lamang katuig nga bata ang suspect, hindi gali iya amo tong unang insidente nga natabo. May ara gali iya. May natabo man nga ang suspect sa pagpanero anom katuig man nga bata. Action firing line. Tuig 2000 na tabo ini mga kaaksyon. May isa man kaanong katuig nga bata nga lalaki man nagpaniro man usar ang .32 caliber gun sa sulod man to sa eskulahan
dito sa may Bowell Elementary, lapit sa Flint, Michigan. Puwerte pa gini nga hitabo nga kaya ang iyagentero ya, amo-amo man edad sa iya, anom katuig man nga bata, nga babayi pa, igo sa riog, patay gito. Action firing line. Tuig 2000, di subang 2023, na sundan naman anom katuig nga suspect nga bata nga lalaki ho. So kita diri nga mga taga Pilipinas, dili ta matingala, no? Nga kung magpa Estados Unidos kita, damo kita to sa makilala, damo kita to sa maistorya nga mga tinuga, nga may ginaangkon nga pusil, no? Kay lain to ya ang ginatubag nga gun control sa ila, kumpara sa aton diri sa Pilipinas. Diri sa Bacolod, dala ng tubahan nyo bala mga riding in tandem, di gani manakpan sa pulis. Action firing line. Ti dito sa Estados Unidos, dugay kantuan ko bala ang istorya ni. May angot sa kon pila ang kadamuon sa mga residente sa US nga may ara sang ginaposes nga pusil. Oh. Kay kon basihan ta diring datos o kon ginatawag nga gun violence archive database sa US, may ara sang sobra 44,000 ka mga gun-related death sa Estados Unidos. Nagligad lang nga tuwig 2022 ng datos dibot silingon, may sobra 44,000 ka mga tawo nagkalamatay sa US nga ang insidente ginusaran sa pusil o kung anuman nga armas nga nagalupok. Action firing line. Halos katunga sa makakson ang tunga is 22,000 murder cases o kung hungod gagin pang tiro kag hungod gagin patay. Ang iban aksidente nga nalokpan na iniya guro haras-haras di guro dinik malo maghalong sang gina poses niya nga pusil, aksidente nalokpan patay. Ang iban self-defense. Ti iniya okay niyang self-defense kaya pinaka-purpose ang pusil para pangapinan gid man kagulingon mo. Action firing line. Kag damo man ang suicides. No? Pag hikog muna sa ano bala kapag on ang ginatawag nga safety. Importante ding safety kung may ara ka pusil mo. Pero ang safety dito sa Estados Unidos, kung pusil ang hambalan, man milyones to ka mga Americans ang may ara sang kaugalingon nga pusil, dito sa ila kada adlaw nagadamo ang mga tawo nga gusto pagid mangin gun owners. May mga purposes, no? May mga rason kung nga gusto mag-angkon sang pusil mga tawo to. Pero ari lang ang good news galing ho, no? Kay suno sa Help Project Child Safe nga bagod sa ginatawag nga safety precautions ang krimen ka mga aksidente bangod sa pusil amat-amat to nga nagdubo. Action firing line. Way magaling ka pabaya to mga aras sa gobyerno nila to, no? So kung ikaw ang may pusil, importante ang ginatawag nga safety. Ano bla? Ano pagid? Storage. Kung paano mo nitagoon nga hindi ka magatuga bala sang peligro sa imo kag sa mga tawo nga upod mos balay. Action firing line. Firing line. Ang akon lang mapanogyan diri mo niya bilang isa ka firearm owner kung kamong may pusil. Responsibilidad mo. May responsibility ka. Iho-iha. Nga iha, babae, di ba lang lalaki may pusil? Damo ko kilala babae may pusil. Action firing line. Responsibilidad nyo. Nga ipasiguro, nga ina nga pusil na nakatago gina sa lugar nga inaccessible. Abot sa lingon, hindi malabot o kung matultulan sa mga kabataan. Ang mga kabataan, maliman nila na iyakon malukpan sila sa busil. Ano matabo sila? Action firing line. Abi nila lang pangalan na galing katutuod na ya. So likawan nyo, no? Nga matultulan na sa kabataan. Kay iban pa nga mga unauthorized
persons. Mo sa lingon hindi lang nga bata ang ginahalungan dira. Kundi ang mga tawo nga why sang authorize, why hindi autorisado sa pagkuha sa ng pusil mo unless otherwise kung ikaw mismo nagpaulam sa iya. Action firing line. May ginatawag closet, di ba? Closet, drawer. Ang closet kag drawer o galing, di na ya 100% nga safe storage, Pwede na mabrihan sang bata. Bisan gani pabutang tamay lock Basi ang bata bla katutol man ko din mo gibutang yabi mo. Action firing line. Di maabrihan magapon sang sang bata. So kamo na mangita pamagi kung paano matago sa mayo na, no? Sa gun locking devices, mayroon siya tawag gun locking devices. Pwede nga lock cabinet, safe gun vault, storage case, no? Kag dapat yung sa nga puzzle unloaded. Kuhaan yung balada bala para sure nga safe. Ang bala tagoon nyo sa separado man nga lugar. Action firing line. So kita ginikanan na may ginaangkon na mga ginikanan nga may ginaangkon abida nga pusil. May dako gid kamo nga responsibilidad kung paano mapahilayo sa peligro ang inyo kagulingon pamilya no, partikular ang kabataan niyo. Pasalamat na Dres Pilipinas di tantong problema sa insidente angot sa kabataan nga nagapaniro, nagausar sa pusil. Pero sa US puwerte gito yaho. No, ang firearms amo to ang leading cause of death for US children kag teens under the age of 18. No? Ang realidad dito nga having firearms sa sulod sang puluyan increases the risk sang unintentional shootings, suicide kag homicide. Kabay pa nga hindi na ini madulugangan pa nga sa mga insidente. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Okay, kaniwa. Sige. Katalista na ito sa mga nag-monitor sa live stream sa ito sa live sa Facebook. Si Jam Jam, dara sa may barangay tangob niya ni si partner ta Jam Jam, no? Si Christine Menyes Villalobos watching, si partner ta Bambi Ingson, no? Good evening, watching live from Pavia, Iloilo. Ara sa Iloilo si partner ta Bambi. Sige, si Bambi Ingson. Si batchmate naton Carlos Lopez, araman si Mayor Maymay Nicor mangilimutan sang Banwasang La Castillana, isa sa mga pinakamapisan kag halos way ka pahuway ang alkalde sa Negros Occidental mo, no? Kon performance sa paghabalan Mayor Maymay Nicor mangilimutan. Sa ato sa live stream Leone Bangiles sa Lamzon. Good evening Akson Bacolod. Hi, good evening. Sige, salamat kid Leone. Ray Flores Baryoga, matabaton talang ang dute, malang ni 180, malang ato sa nga viewers. Diling Alohamiento, okay, arama si Ginging Absalon, Turco Dionco, okay, tahong mangalan ba? Alex Montezar, Lea Yanger Esquivel, from Talisay City, Christine Menyes Villalobos, Rochelle Fulgencio, Susana, okay. Sige, salamat. Araman si Franklin Tiloheo, Rochelle, okay, Fulgencio, Susana, Jojo de los Santos. Approve habal ni Sir Jojo. Sige, stabil lang ka mo. Kaya dugay-dugay mabalik talapit pala niyo. Duga kanta mga balita. Taga makapa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
barangay. Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Na. Pinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta daw hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga po. Mga issue, firing line. Aksyon, firing line. Upod kay Aksyon, Marlon Hervea. Aksyon, firing line. 17 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Kabalokong nga nagahulat kay kamo sang balita nasyonal. Aksyon, firing line. Firing line. Dari kita sa iratuwag nga word of the day. No? Ang word of the day CR. Oh. Ang CR. Hindi niya comfort room, hindi man ay conference room. Aksyon, firing line. Ang CR nga ginabot ko sa lingon, courtesy resignation niya. Aksyon, firing line. Amo ning word of the days. Basikon mag word of the week ni sa kay sugod Enero 4 sang sumigabong ang balita blaangot sa apelasyon, no? Gaklarong nga diya LG mo nga diya panawagan pangabay or apelasyon ni sa ayo kung sa aton pa, no? Sumugod Enero 4 sang sumigabong ang balita angot sa ginapangabay ni Secretary Abalos sang DILG sa mga police colonels kag generals, no? 956 tanan niya sa bugo sa Pilipinas. Amo na ginapanawagan, amo nang kanabuon mo sang colonels kag generals nga police sa Pilipinas. 956 dawahay alay ba Aksyon, firing line. sang sumigabong ina nga apelasyon, no? May kantaran sa nagapadayon nga paglapta sa illegal nga droga sa Pilipinas. Ang ginatuwag nga Police Calawags Blacon Ninja Cups amo ng tuyo nga mabaluan gini. Now subong adlaw nagadamo diyo ang nagsumuter kag nagdugang sa listahan sang mga nagsubmit sang CR. Ha? Ginsugdan mismo to ni PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. No? Aryo, ang nag-sumiter latest kag wayaw-yawya magpabalos publiko, Brigadier General Ponce Rogelio Piñones. Amo ni sang direktor sang Northern Police District kag 11 ka mga full colonels. Aksyon, firing line. Lakip di ang 4 ka mga police station chief. Ti 4-15 16 sila tarano. Aksyon, firing line. Ari man nga way man nauya-uya, ha? Way man pakipot-kipot nga pagpabalos publiko. Ang iba ni nga PNP
Regional Office, PNP Provincial Office, City Police Office, nagakipi-kipi pa mo? Ano ba lang rason da? Bao, daw kamo pa yung naghatag dugang sang rason haw sa publiko nga magdugang pagdudan law. Action firing line. Kadumdum kamo kahapon sa Police Regional Office 6. Di ba? Ang report may 29 ka mga full colonels kag isa ka general. May gin-submit sila sa Campo Crame. Pero way matugin siling kung bala courtesy resignation tingin sumiter nila. Kundi ang term nga gingamit nila to, sealed and notarized documents, silyado kag naka-notarize nga dokumento. Action firing line. Tihambal ni Brigadier General Peñones noong isa sa mga nagpabalo nga nag-submit sa CR nga ang ila sa nga pagsumiter pagpabalo na sa publiko kag pamatuod sa ila sa suporta kag commitment kag cooperation sa subong nga internal cleansing program sang Philippine National Police. Sog punan ta nga balita dugay-dugay sa bahin diri sa ato sa lokal. Kaya dugangan tayo balokon ano ba lang reaksyon sa iba nato yung mga puisal sang gobyerno bala diri sa Negros Occidental tanan gid nga alkalde nagpalayag suporta sa salintikang de kay damlag lang nagpasar sang resolusyon mo ang Negros Association of Chief Executives, ang Negros ACE, ti ang mga miyembro na tanan nga alkalde sa bugos nga probinsya, nagpabutyag sila sang suporta. Kag balikan taman bi, damo sang nga pabangkot, ano ang masunod nga himuon kung damo na sang magsumiter nga pulis. Kutob sa nugid ang adlaw man, may deadline das pagsumiter ni, naging talana diri ang PNP ta, san o umpisahan ang pagpisa-pisa, ang pag-evaluate sa mga police colonels kag generals nga nagsubmit sang ila siri nga CR. Action firing line. Kung way man lang abis ang pamatuod bi nga involved sa ginasiling nga police kalawags o kung ninja cops, anong matabo? No? Ini mabalaan tadi right after sa evaluation yung nga patigayunon. May nagapamangkot ba sa akong gina-action bar ang nagsubmit sang courtesy resignation? Din sila subong, siling kuwara gapon gachuti eh. Action firing line. Kaya wahi agabot sa lingon nga nagsubmit sila courtesy resignation, na-resign sila no? Aprobahan para ipaydalong para sa pagsala ang ila siligin submit nga courtesy resignation. Ang report ka na baton ta, abi nyo kung pila lang ang dudahan ginabi nga police colonels kag generals nga involved or ara sa ginatuwag police kalawags o kon ninja cops. Abi nyo kung pila lang, more or less 5 to 10 lang kuno. Action firing line. Kita ni dito na sa nag-concentrate eh. Nga manduan taran 956 nga mag-submit gisang courtesy resignation man. Tuod mo, damo sa mga maalam ko nga mga amigo, ginaalam na gid na ha. Kalibog pinsar mo. Action firing line. Reaction Marlon kog libog pinsar ko ano gid ang pinakinatuyo sa niman? Ano gid sa likod sa niman? Ay hand cleansing. Action firing line. Tugtuon nga internal cleansing. O kung base kung lain nga internal Action firing line. Firing line. ang ginakabalak-an ko de base sa ulihi bala matupa sa internal hemorrhage. Action firing line. 24 minutos na kaligad sa tak ng alas 7. Action Radio Philippine Standard Time. Standby ka mo kay sa ato sa nga pagpanumalik. Loksuhan tayo sigida ang balita lokal. No? Sa balita lokal ni unahon ko gindi. Kaya aksidente ni sa mo. Di bla, damot na batihan aksidente sa dalan, bungguan tawo, patay. Simple man lang, no? Ang salakyan nagbaliskad, patay ang pasahero. Simple lang. Ini nga aksidente ya, tawo na bungguan sa auto. Di bla, simple lang. Simple lang, no? Pero ang tawo, nabalaan pa sa driver, mga ambot ko na isaktong bulabanta ko aksyonan. Ang ikaw do, tanda ka sa kilometer sa ginatawag. Pag bulabanta, kilometers be, ay gabotor ka aksyon na jumak, no?
ang pagbalubanta mo ang kilometro halin sa Golden Fields kadto sa Biesa Kino mga pila kilometro. I-sign lang be sa yes, pareho ta. Action firing line. Tatlo tubtob ba? No? Dire sa nabungguan sa Golden Fields, didto ya ang lawas nakita sa Biesa Kino. No? Ang lawas nagtapik sa auto nga nagbunggo sa iya. Ang driver didto na nakabalo sa Biesa Kino nga may tawo siya nga nabungguan. Action firing line. Nga ang ulo nagpilit sa windshield. Ang lawas gatong-tong man siguro sa auto. Pero ang driver why makatalupangod nga may tawo gali nga pilit siya sa nga auto. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Sige busutan na nayo sa ato sa nga live stream. Oh, sige kay Sir Rinelo Lastiere, kay Tisong Lastiere, araman si Manog Kapitan Jofran Sorongon Sr. Ngayon si Toto Jofran magkapitan. Hambal ni Maninoy, si Maninoy Boy ho. Si Lino Gao. Ihado naghulat gid ko sang regalo mo bala. Correct no? Okay, ang ihado na subong amo naga hatag regalo sa Maninoy. Sige makita ay kami na dason mga pita dason na Maninoy Ninoy Boy Shock. Okay. Kay Tisong Lasyere, Yvonne Boyser, salamat gid. Uy, daragid. Sally Villa. Okay, kay Sally Villa. Thank you. Okay, dari sa live stream mo balik doon tara na yo. Balik ka spiak. Okay. Paul Spot the third. Okay. Cecil Bikbik. Para ba si Cecil Bikbik? Sir, mayong gabi. Far Bobsi. Okay. Imbong Campo. Arismao. Marilo Travilla Catino. Good evening. Idalaos, good evening. Sunmar, Ari Kabigapon, Nanay Isabel, Gabonitor, diri sa Victoria City. Wala na kasulbaran ang problema sa illegal nga droga, miski pila pa na ka-general, ang ma-resign, miski pila pa na ka Duterte, magapungkos pesto, illegal nga droga, tumor na ina sa mga tao. Injustice lang na para sa mga inosente nga PNP officials nga wala labot-labot tira. Okay, from Alex Monteza. Alexis Torre, yung hapon ng Sunmar, Alexis from UK. Musta UK de? Okay lang. United Kingdom, Alexis Torre. Salamat kid. Thank you. Sige, standby mabalik tayo kayo dugayan. Lokal na ba ng Beredahon ta? Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot Ako lang sa balay. Pero
Te, kamusta man? Ako na would like, mayroon ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayroon nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akon. Siya nagtulo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary kamna. For butaw. I-records ang kinanglanon nga makapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanakit. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko na. Ihanap na ng San Diyos ang pagubay na pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo ti. Kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Sa lokal nga hugada mga kaaksyon, amo ning nga ginmuno ko magulang. Amo isang magkapa abaw-abaw nga sahi sang trahedya. Ang aksidente sa dalan permegid naton na mabatian, no? Tawo nabungguan patay, salakyan nagbungguan ay driver patay. Salakyan nagbaliskad, mga nasakay patay. Now kasimple na lang hitabo, hindi bala, permi na batian naton daw namungol na ganun dalunggan to sanay. Action firing line. Pero dire sa bakulod kay nasang kagahon may aksidente nga pagbunggo sang auto sa isa ka tawo. Ang nabungguan patay man ang pinasahi sa tanan nga pinasahi mo ni. Pwede gid ni malakip sa istorya nga pinasahi. Action firing line. Din kamo abi nakabati man sang balita nga isa ka tawo nabungguan sang auto. Pero ang lawas sang nabungguan nakit-an mga 4-5 pa ka kilometro ang kalayon sang nakit-an halin sa lugar nga ginlontaran. Action firing line. Kung nakabati kamo na sa ning balita hindi bala malibogin ang pinsar nyo? Nabungguan sa lain nga lugar, nakit-an ang lawas sa lain nga lugar, kag sa tuman pa ka layo nga distansya, halin sa gilungturan sa insidente. Ang senaryo based on investigation sa kapulisan mo ni. Para hindi magdugang libog ulo nyo sa mga balita sa mga nagluntad. No? Ang investigation sa police, no? Nagapakita mga kaaksyon nga nagtapik ng ulo sang nabungguan sa windshield. Action firing line. Hindi man pwede nga naglabog ang lawas sang nabungguan nga. Hindi man pwede nga naglupad ka ng tupa sa lugar nga ang kalawigon. Ang kalayon 3-5 ka kilometro. Ari senaryo ho. Ang biktima taxi driver. Manog tabok kung tanis dalan. Yung unang report nagatindog sa dalan. Pero uli nga report manog tabok di siya sa may dalan dira sa may Araneta sa piyak lang manasang entrance managuro entrance managuro no sa Golden Fields entrance pwede man exit no no entrance exit basta dira sa may dalan sa Araneta bla sa Golden Fields Commercial Complex lapit na sa isa ka balalagyaan da sang inasal nga manok bala may pata pa ganina. Action firing line. National Highway na siya. Ang auto nga ginamaniho sang 22 anyos nga estudyante sa isa ka universidad diri sa Bacolod ang report kinabaton ta ang kurso sa ni Medtech. No? Di magsiling kita action ang Medtech Medical Technologies. Muna siya. No? Estudyante sa isa ka universidad diri sa Bacolod. Marog tabok ko taning driver sa dalan para kung tadi nga magpangapi man kagahon mo. Aksidente nga nabungguan. Sang sining auto mga kaaksyon. Pagkabunggo, ti akong pati ko dasig din dalagan nga kay kung lantawon naton, ang damage sang auto mga kaaksyon, may buka kag may buho ginang windshield mo. Kag may gupi ginang ang nawong sa sining auto ni. Action firing line. Nagpilit ang ulo sang biktima sa windshield sang auto. Pero, ano man, nga sige lang dalagan, no? Daw, ako daw hindi ko picture out daw hindi ko gets ko na nung senaryo. Tinaban-laban ko na muna ikan nga, nakitaan pa gani to ang lawas sang taxi driver dito sa area sang BS Aquino, tinaban-laban. Mo ganyan pagpatid na di. Nga samtang nagadalaga ng auto, no, bisan pa nga may natabo na nga pagkabunggo sa tawo, sige nga pong dalagan. Ang investigation sang pulis, why kuno matalapangdan o kung wagid mamutikan sang driver sa auto nga may nabungguan na siya nga tawo. Kagang ulo sa isa na nabungguan, ara nagpilit sa windshield sa salakyan. Action firing line. Amo nang gintumod ko kay na nga pinakapinasahi sa tanan nga pinasahi mo. Ano ang natabo sa driver? Nga wala siya nakatalupangod
Oh. Pwede guro nga hindi siya makatanupangod kung ang tao nga nabungguan niya, no, sang salakyan naglabog, nabayaan niya, pero ariya. Ang ulo sa nabungguan niya nga tao nagpilit sa windshield, pero sige lang yapon ang dalagan sa salakyan. Action firing line. Ang report suno sa pulis nga natukiban na lamang sa driver nga may nabungguan na siya gali sang ginamanihon niya nga auto sang nagdulog na lang sa nagpundo siya sa gasolinahan sa lugar sang dalan sang BS Aquino, Lacson. Action firing line. Kaya sino abi mapa hindi mapapa OMG talaga kung sa mga Tagalog pa sa ring balita ni Majinan nyo bala ang lugar nga nabungguan ang taxi driver dalan Aranata tubag exit o kon entrance Golden Fields Commercial Complex. Pero ang tao nga nabungguan sa dalan Lacson BS Aquino nakita na tulong dan sa driver. Ano ang natabo? Laban-laban mo gid ni. Halin sa lugar nga nabungguan ang ulo sa tao nga nabungguan nga nagpilit sa windshield. Ara lang nagapilit pating lawas nagatungtong man. Samtang nagadalagan sa dalan o soy sa dalan na Renata pakadto sa dalan sa BS Aquino Lacson muna sa amo na natabo. Di bala makalalibog. Tuman gid di makalalibog daw. Damo gid di ang hindi magpati. Pero hindi man pwede nga may nagbit-bit sang lawas to sang taxi driver kay dala to. Kadito masagin punduhan sang auto. Action firing line. 742. Balik tayo kadugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba niya nga isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung kumanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Amo to nugid na siya.
Yan padala ko na tula sa imo mga base ko makadaog ka man ra ko tutugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa imo tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya siling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa mong premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamati tungod sila kay ara ko sa Aksyon Radio, maskin gubauna na nakabati ko iyan at tanang sang Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong pizza lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imo na ka naman. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya ng mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyo man time nga Kinakabig matagas ka opisyal sang New People's Army kon NPA. No? Kag maisa pa, bali 3 na sila tanan ang 2 mag-asawa ni. Dakop sa operasyon sang militar sa Banwasang Calatrava. Action Firing Line. Ang pag-arestar ni sa ila ginpatigayon na tabo ini sa idalom na sang bag-o nga 303rd Infantry Battalion Commander daw sang Philippine Army nga si Colonel Michael Samson. Ako ya mas paborgid ko ya nga negrensibo o kung bakulod nun ang leader sang aton sinipila ka mga law enforcement bala nga number 1 hapos iya istoryahon, hapos labuton, no? Sang sa iban, hindi gid man tanan, pero may ara gid ya mga kakson nga pangayaw bla. Pangayaw ka na, kuya ka pa pa-interviews media. Action Firing Line. Sa isa katikab nga yes or no daw wagid bla. Di ko na pagmanuhon pa, balaan nyo na. Action Firing Line. Ang balita may kantaran sa pagkanakop sa ring 3 kaginakabig high-ranking NPA officials ginaligar leader sang ginatawag nga Sandatahang Unit Propaganda Platoon sa Northern Negros. Ang asawa gin-report nga nagasurvey bilang medical staff ang isa pa ka babayi, amo naman ang ginasiling nga educational staff. No? 3 na sila tanan. May mga armas kag balang na recover sa lugar sa diin na tikma ining ginakabig leader. Lakip na rin ang ginatawag nga subversibo nga dokumento. Aksyon Radio! Tikon na record sa nga balitar ang ato sa nga basihan ang bana nga narakpan amo ni ang ginakusahan. Base sa militar niya, ginakusahan sa likod sa krimen nga pagpamatay sa pila sa mga personalidad sa Calatrava, Escalante kag Tubuso, Northern Negros tarani, 1st District patanan. Ibalon tanong-dugay kung ano ba lang epekto o kung implikasyon sini. Sa gana problema naton subong diri sa Negros Island ko insurhensyang pagamalan, ano na ba lang labing ulihing nga monitoring sa militar man? Sa puwersa sang NPA diri sa Negros Island, dugay-dugay balonta pagi sa kay Colonel Michael Samson, ang newly installed commander sang 303rd IB Live, dugay-dugay sa siring palatuntunan. Aksyon Marlon Herabea sa Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Firing Line. Ano pa ginibas sa nga balita sa bayan sang lokal? Ari interesante man nga balita ho. No? Para diri sa sunod sang bakulod mga kaaksyon. City Legal Office o kon CLO Enforcement Team sang bakulod. Suwong amo ni nagapanguna sa clearing operation. Aksyon
Pero atensyon, bangod sa inyo may ara sang aligasyon. Aksyon! Firing line! Firing line! Aligasyon pa man lamang ni mga kaksyon pero kung mga matuod ni Abaw. Basi kung dire ka mo sa rimang sa handla, ang clearing operation, unagin patigayon sa Libertad Public Market nagligad. No? Damo to sa mga nagdayaw, kag nagpapawaw. No? Damo sa namalakpak to bago naghawan. Naghawan na nagtinlo pa ang dalan. Di ba lang sa way pa ng clearing operation daw nagatikantikang ka bisan nagalakat ka lang gani nagatikantikang ka nalam mo kayo may kalagyan aw mas more kung may ganaman iho kang salakyan busina diri mo na dito mo sa batian Action! Firing line! pero hindi balikawan mayara gid nagreklamo labi na ang mga apektado nga vendors makakson manong baligyautan kararoton prutas man pati gani ga siguro may isda pa no reklamo ra gid no kay number 1 nawad-an sila sang palangabuyan. Ang ibanda ka na, anya dira na lang sa ligbo. No? Pagbaligya nila da sa Libertad, di kung why sila sang plastaran, why ba sila binta? Action! Firing line! Kung padalman tagid abi ining mga reklamo ni sang apektado nga vendors, may punto ni. May punto nga aman. Isad to pakuntan ni, gintinluan na ina nga area. Action! Firing line! Kung sa bahin naman sang sudad pagi sa enforcement team, yes, may punto man. No? Kay obligasyon nila na para ang tanan nga illegal hawanan. Ang hindi insakto ipamtang sa insakto. Pero ang balita sa mga gabi mo ni, angot sa clearing operation. Isa ka man baligya prutas, nagligad nga adlaw ng saka gini personal. Dere sa aksyon na Radyo Bacolod kag nakaistorya ko ni personal man para ireklamo ang suno sa iya. Golpiada nga pagkuha sa isa nga baligya sa lugar. Nga hambal ya ang lugar nga ginplastaran niya pribado ng area. Action! Firing line! E kung mangin tuod ning hambal sa ning vendors, ining fruit vendor ni, private ng area ang ginahamtangan. Ilaki pa sa clearing operation. Di bilang ginaklear na tunda ang lugar or ang area nga nagpag-iya publiko. Pero ang reklamo sa fruit vendor, private na to yaw, ang ginplastaran niya ho. Action! Firing line! Plus, ari pagid. Ang pinaka-talalupang doon sa isa nga reklamo, kay hambal niya, pati ang isa nga benta, lapit 1,000. Lapit 1,000, gindala pa. Ay na, ano naman? Action! Firing line! Ang reklamo, ginpa-record na ini sa police station. Ano ini nga sahi sang operation man? Kung clearing, yes, dapat gid man i-clear ang lugar. Pero kung pribado ang ginahamtangan, dapat pabalang kakason man, kag pati benta kinahanglan pakadalon man. Hibalon tanig dugay-dugay sa ato sa nga patrol kay nagligad sa pagsaka dari sang fruit vendor nga complainant. Nalipatan niya pagdala sang kopya sang blatteria bala. No? Kaya kung gindala ito ko taning blatteria, pwede ito itong papadiritso na sa interview ni mo. Prosiling ko, mas maayo. Noong ma-check tayo kung anong sa ados blatter. So, ayaw kita kung pwede, kantuan na lang siya. Sa iya sa nga lugar. So, subang hapon, na kantuan sang ato sa nga patrol with action na Dale Salazar para nga masaysay niya sa nga reklamo. Action! Firing line! Siya mismo mag-saysay na rin sa action Radyo Bacolod Dugay. Kagkwaan taman of course sang sabat diri depende na sa time ta kung di malabutan sa mong palunisan tay. No, ang ato sa ring City Legal Office nga enforcement team para at least pabaluan ta diri ang kamaturan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action! Firing line! Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungso. Arayo, duga ka mga mensahe Okay. Thank you. Doy Arthur, Intay Blaza.
Emily Mordin, good evening, Action Mar. Greet ko lang happy birthday kay Melba Gutira, Porok Santan, Payaw. Marabang yung salamat. Okay, Hubalumina. Alin Mar Lingko, good evening, Action Mar. Monitor lang from La Carlota City. Milail Oligo, watching monitoring. Regina Acabado, may gabi, Action Marlon. Ako nagasubaybay diri sa imo sa nga program, Lovic ni Kagrubi. Dina Luna, sa Barangay 30. Salamat yun, taga Barangay 30. Thank you. Sige. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na daso sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya la sa ARB 40s lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapasitikar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala. Kaksunaton kung paano natabo or ano ang senaryo nga ang didto sa BS Aquino pa, sa BS Aquino Drive, sa akop sa Barangay 3, sunod sa Bacolod, na tukiban ka di baluan sa ning driver sa auto. Nga may nabungguan na gali siya nga tao, kag didto man, ang tao nga nabungguan niya, na ano man nahulog. Action Firing Line. Halin sa iya sa nga auto,
amo ni gani nga duha diri ka mga police station ang nagpatigayon sa investigation kamati ang lugar nga ginlontaran sang pagkabunggo dira sa area sang Aranata mo sa exit or entrance sang Golden Fields Commercial Complex. So inasako pa na sang Police Station 8. So komo didto nagpundo ang auto sa BS Aquino Drive, Barangay 3, Bacolod didto man. Nakitaan ang ining lawas sa nabungguan, area naman na sang Police Station 2. Action Firing Line. I-recap ko lang ang involvado sa siring aksidente mga kaakson. Ang driver sang auto, Miguel Jomari Gialogo, 22 anyos, sang Purok Kasilingan, Barangay Tangob, siyudad sang Bacolod. Lugar ko pa na Akson Joma? No? Sa Purok Kasilingan, Barangay Tangob, siyudad sa Bacolod. Ang driver, Leonelo Borbon, ang taxi driver, Leonelo Borbon, 48 anyos, sang Bangga 9. Purok Mabinuligon, Barangay Sumag, syudad man sa Bacolod man, kalabanan nga mga taxi driver, mga kakson, bisan kaagahon niya nagabiyahe, ina. Kay 24 oras man niya ang pasahero mo, why man niya katulog ang mga pasahero? Kagon kay isa gali matabuan, nga ara pada damo pasahero sa kaagahon. Action Firing Line. Damo sa nagapati mga kakson nga dasig ang dalagan. Sining auto ni. Amo tong grabe ang damage sa auto, ya buka ang windshield, kristal. May gupi pa ang panguna nga puruson sang auto. Dire kita anay kay kaina mayara sang pag-inistoryahanay sa bahin sang pamilya sang sining driver kag pamilya sang sining taxi driver nga nabungguan. No? Dire kita magauna sa area sang Police Station 2. Online sa Firing Line. Kapo naton na Police Captain Junito Pastrana, ang hepe sang Police Station 2. Captain Pastrana, sir, mayong gabi si Action Marlon diri sa Action Radio Bacolod. Yes, sir. Mayong gabi. Yeah, thank you so much good sir sa time ginhatag diri sa Action Radio Bacolod. Diri kita sir sa ining aksidente nagluntad kay ina, medyo may mga Bacolod doon kadto naglibog ang pinsar nila kung paano natabo. Ang lugar nga ginponduhan sang driver sa auto sir nga aksidente nakabunggo sa ning taxi driver kay nasa kagahon ara na sa area sa Station 2. No, diri lang yes. Diri ko sir magatutok sa inyo sa di una kaina nga investigation sa driver. Kay kuno suyon ta natabo may ara gid pagkatingala ang publiko bala Sir Pastrana kun nga adidto pa naglabot sa dalan sang BS Aquino lakson ang auto antes dato kiban sa driver nga may nabungguan na gali siya. Based sa inyo sir nga investigation, ano sir pag-abot sang pulis sa lugar nga dira nagdulog ang auto, ara man ang lawas sa nabungguan? Yes, sir. Pag-responde naton gabina, nakibot kita nga ang salakyan nara na sa unan, pero may tao nga gahigda nga patay na, may diri sa Bangga Ramos. So naglibog man ang ulo namon kung paano natabo. So dito nakita namon nga may nag-surface ng mga eyewitnesses nga naglagas sa sini nga salakyan. Naging sugid nila ang kamaturan nga ining biktima na bungguan dira sa tubangan sang Shirley Linagaan. Sa tubangan sang City Mall, kag ang biktima nag-uumot, nagsulod ang ulo niya sa windshield. Kag amo na nga nakadabot diri according sa driver nga way sa kuno kabalo nabatyagan niya lang nga guba ang iya nga windshield. Pero I'm sure nagratol ini siya pagka bunggo niya siguro. Kaya daw nag-attempt ini siya nga malagyo. So, but sa lingon sir nga halin diri sa ginluntaran sang insidente, may attempt siya nga pagpalagyo pero nataranta siya bagod nabalaan niya nga may nagalaga sa iya. Yes sir, damo na nagalaga sa iya. So amo na sa diri na yon sa may magsulod ka sa may gasolinahan sa may Ramos, may loob-loob dira. So dira nagagi ang iya nga salakyan ang motoguro nga sa loob, ang moto nagdagdag ang nagapilit nga tao sa windshield. Porte dito na batyagan nga amo na tao gali. According sa iya. Pero sa pag-interview naton, of course, sa observer naton sa panimao sa sang
Ilimnon, kada wala na sa pamisaron niya ngayon sakto. Aha. Nakita ko man sir sa Laragway sang auto sa sining driver nga ni nga ang pag-igo sang ulo sa tong taxi driver ara sa right side sang Yes, sir, yes, sir. windshield. Oo. Sa So passenger, ang sa passenger side. yes, ang pananawan iya sang driver are sa left side. So dira sa nakasentro lang left sa dalan samtang nagamaniho siya sa isa nga salakyan. Oo. Aha. But ano man daw kalayo siguro sir nga maghambal siya nga waay siya makatulupangod nga may nag-ungot nga tao sa windshield sa lakyan niya. Sa iya malang na aligasyon, but I'm sure sigurado aware sa. That is why nga nakadabot diri sa siguro may attend sa pagpalagyo. Pero according sa iya, diri man siya nag-inom sang temprano pa diri sa may somewhere sa may Portico. So amo na nagbuli sa siguro. Pagkatapos nagbalik, ginbungguan niya na ang biktima na drug niya sa diri sa among area. Okay. Kundi ang residente ang pulian nga lugar sa ring taxi driver sa Barangay Tangob. No? Yes sir, Barangay Tangob. Oo. So ari siya sa direksyon nga nagapa Sorna. Norte. Oo. Sang nabungguan niya sa ring taxi driver, nakabalik na siya. Yes sir, pakanto north direction. So North direction ng iyang destination. Ano sir paglantaw nyo man, pagdulog sang auto niya dito sa gasoline station, amo pa lang itong pagkadagdag sang lawas sang nabungguan niya? Yes sir. Amo pa lang ito pagkadagdag. At din sa gapilit, sa tao, sumulod durong ulo sa may windshield. Amo na gatabid. So pag-atrak, sulod yun diri sa may gasolinahan, tungod nga daw may loob-loob nga gamay, dito kag nahulog ang biktima. Kaya yun, may nakakita nga tao, nag-report nila dali sa amon, paging dalaga naman na-apprehend ng driver. Way man nag-attempt ang driver sa auto, sir nga magpalagyo pagid sang nagwa sa auto ya? Kaya na corner na sa among nga patrol, kag na-respondihan natin gila yun. Okay, so dira siya una gin custody or gin detain sa police station to, pero anong status ang driver subong sir kumo sa area sa station 8 natabo ang insidente? Yes sir, after considering nga dira natabo ang insidente sa pag-investigar ta, gila yung gintawgan sa police station 8, kag nag-responde naman sila. So ining ang suspektado, gin-turn over naton sa ila, pati ang salakyan. Sabayan sang kaso, anong to kung maidiya ka Sir Pastrana, kakaina doon nag-istoryahan na ito, ang magtimbang nga bahin, anong desisyon sa pamilya sa biktima, may aregluhanay or may kasuhay gid nga matabo? May ideya ka sa sir? So, para sa akon, wala na ako ideya kay ang investigador na to, kung police station ay may jurisdiction. Pero so far, may possibility na mag-istoryahanay sila siguro. Kaya kagina do, ari man di ang parents ang suspect, kag ang parents man ang family sang biktima. Okay. Ang auto, din gikustody sir, ara sa inyo? Ang auto, sir, ato na to sa police station 8. Okay. Dala na nila. Sige. Sundo na mo ning kaso, Sir Prastana. Salamat gid sir, kag mayong gabi sa liwat. Yes, sir, mayong gabi. Action Firing Line. Sa mo na natabo, porte. Nataranta gid gilang driver ni mga banong plastada ni, no? Amo to ganing hambal ko nga daw kabudlay mapatihan nga waay siya makatalupangod nga may nag-ungot ng ulo sa windshield sa salakyan niya. Nabatsagan niya na ugaling ang sa pensarya kung paano siya makapalagyo sa may nagalaot siya gali nga mga salakyan man nga nakakita. No? So ulihin na lang guro siya batsyag sang kulba no? Sang nagpundo na ang salakyan niya, auto niya dito sa may gasolinahan. Pero no, pinasahi nga hitabo, no? Nagungot ang hindi ko magkwano, hindi ko paano man astali ogro din, no? Daw ka budlay imagine no? Action Firing Line. Sundon tare kay buwas base ko may development. Way pa nato may baluan di kung anong desisyon sang pamilya sang nabungguan nga taxi driver. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. This portion is
amo na po, nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like, mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtang i-record ang kinahanglanon nga kapasisipar kada. Ipukaw ko niya. Karon siya sa umuan kung manati. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tutungan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala, kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Inganak na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fritz lang, agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Sa pagkatikma, no, pagkanakop sa ring tatlo kaginagkabig high-ranking officials sang New People's Army o kung NPA. Dito ini sa may banwa sang Calatrava. Kundi bag-o, ang ato sining commander sang 303rd Infantry Battalion sang Philippine Army ay the person of Police Colonel Michael Samson, Negrosanon man. Nagbulos siya mga kaksyon sa isa man ka Negrosanon sadto. Daw nga si Inocencio Pasaporte. No? Ibalonta ang ining balita. Online sa Firing Line. Kapo na ton live sa sining panatuntunan Colonel Michael Samson, ang commander sang 303rd IB
Colonel Samson, sir, good evening. Si Action Marlon, there is Action Radio Bacolod. Action Marlon, good evening at good evening din sa aton mga tagpalamati. Salamat kita sir sa time ginhatag mo diri sa Action Radio Bacolod. Nako na si Punta Colonel, sulusobra pa lang isang semana sang mag-umpisa imo sa nga pagpangalagad bilang bago nga commander sang 303rd IB, pero may tatlo na kaginakabig high ranking official sa NPA na dakpan sa militar sa Banwa sang Calatrava. Paano ini sila na monitor ka na dakpan, Colonel? Marlon, this is in connection sa natangay tabo dira sa Northern Negros. For the year 2022, madamo dira ang ginpamatay nga mga personalidad sang NPA because various reason, mga suspect nilang katraidor sa ilang hublag and kakooperar sa aton mga law enforcement. So more or less mga pito ni ang mga highlights. So nagkaroon na may ara sila mga murder cases, murder, homicide and illegal possession. Labi na gid ang nadakpan karon nga mga personas. So kagapon 5:30 sang hapon, January 7, dito sa barangay Cambayugo, Calatrava, Negros Occidental, base sa isa ka tip sang pumuluyo nga may ara presensya sang mga armado sa isa ka balay. Gin kadtuan ini kagin kandakan sang raid or patrol sang aton mga kapulisan, aton mga army. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Persona. Sila Felix Susas alias Rigor, si Cheryl Catalogo alias Celo, kagang asawa ni Rigor nga si Yelen Susas or Cristel. Ini si Rigor, amo ni ang leader dira sa hublag sa Northern Negros. Actually, tungod kung balikan tayo nato ng istorya sa Negros, nadakpan or na-neutralize ang iban dira, napatay sa enkwentro ang mga leader dira sa Northern Negros. Pero so sa ilang attempt to recover ang ila puwersa, designate nila ining leader si alias Rigor. Ang ila panghimo last year ay pamatay nila, may ginpatay dahil silang personalidad, including a barangay captain in barangay Lalong in Calatrava noong Agosto 26, kaya may murder case siya and may iban pang kaso. Kakilaman ang grupo responsable sa pagsunog sa ngagin ako sang ilang man nga grupo, ang 10-wheeler truck noong December 14 and December 26 sa Action Marlon. So, ang ila coverage is Northern Negros, tatlo gid ka tagas ka opisyal. Ano nakita ninyo, sir, nga epekto sa puwersa sa mga rebel team, particular dara sa minority sa probinsya? Gina-warning natin sa ila, di ba? Ang hambal naton ta sa army, paupod ang aton kapulisan ay hindi gid maguntat para labuton ang mga responsable sa mga atrocities nga ginahimo sa aton mga pumuluyo, like yung murder, arson, kag extortion. Anyway, nakuha sa ilang possession sa pag-aresto Action Marlon ang duha ka caliber 45 pistols, isa ka 9mm millimeter pistol, 4 ka rifle grenades, mga magazine kag ammunition, mga bala kag mga personal belonging kag subversive documents. Ini aton pagamiton sa pagpasaka sang aton nga kaso. Kag hindi kami maguntat sa pagpursupa sa remaining nga sini nga grupo para hindi na sila makahatag pa sang problema sa aton nga mga peaceful nga mga communities dira sa Northern Negros sa Action Marlon. Sa latest niyo nga monitoring, Colonel, anong pagbanta nyo sa nabilin nga puwersa sa NPA dira sa Negros? Damo pa sa mga members? May recruitment pagyapon sila or what? Anong ulihin nyo nga monitoring, sir?
ang natabo for the past 2 years almost nabungkag na no ang pwersa sa Northern Negros. But ang Committee Region Negros Region, ang regional party naghatag sa mga tao or mga dugang nga pwersa para ma-recover nila ang mga nadula nila nga mga areas at i-recover ang mga at magsugod naman recruit. That's why para i-reproject or ipakita nga kunwari ka nagbalik sila kag may arap pa pwersa amuning pamahog sila kag himo sa mga atrocities like pamatay sa mga pumuluyo labi na gid sa Calatrava and Toboso. So kag pagpanunog, that's why this is a desperate attempt sa ilang puwersa to project strength and power kay gamay na lang nga puwersa pero gusto pa nila nga ipakita nga maara pa sila. But just like what happened yesterday, hindi tani pagpabayan kag subong natakpan naton. And I look forward or very optimistic na sa mga sunod nga mga adlaw madakpan pa naton ang remaining o remnants sining puwersa sa Northern Negros Action, Marlon. Para sa rang imo sa nga panawagan sa mga Negrense labi na sa mga nabilin nga NPA members nga gusto na magbalik sa sabak sang gobyerno. O galing karna nakita ko di ba hindi balikawan nga may ara gid ang iban daw kaysa daw may kahadlok balang nabatsagan na Colonel. Amo ni gani ang aton nga panawagan no. Maski nga naton ining aton military action in response sa mga atrocities kag mga violent nga ginahimo sang aton nga mga utod nga ara pa sa Ublag. At the same time gina-welcome ginaton ang iban sa ila na gusto magbalik sa sabak sang gobyerno and avail sa mga programa nga ginahatag sang aton NTF-ELCAC sang gobyerno para matagaan sila sang bagong oportunidad upod sa ilang mga pamilya. So kung gusto nila nga maging peaceful at magbalik sa sabak sang gobyerno, gina-welcome gid naton para naman sa mga ginasigi or ginapadayon pagit ang paghatag sang problema or pagdisturbo sang peace and order situation sa ating mga communities. Aton kapulisan kag ang army handa gid mag-respond through military action. Extreme na ni siya action, Marlon. Kung tani wala na gina-avoid naton na madula ang mga kabuhi sa mga propiedad pero kung mag-insistal gid sila sa pagsigihon ng ila mga violent means nga pag-pursue sang reforms nga ginahambal nila solba sa mga issue kag problema sa mga lugar nga kung din pa ang may-ara nga armado ay handa gid ang armed forces to respond. As we welcome ang makipag-istorya para masolba ang problema pagdawat sa mga magbalik sa sabak sang atong gobyerno. Colonel Michael Samson, sir, thank you so much sa information kag silawat bayong gabi simo. May gabi action, Marlon, kag sa aton tanan nga pagpalamati. Action Firing Line. Ang bag-o nga commander sang 3rd IB Colonel Michael Samson. Tikon NPA's ranking officials lang ang hambalan naton. May nagkaladakpan kag may na neutralize na gani diri sa Negros mo. Sa liderato pa lang anay sang 3rd IB commander nga si Inocencio Pasaporte, no? Ngamon ni ingin boss lang ni Colonel Samson, di ba na? Dumduman ta ang mga non-neutralize, Romeo Nanta alias Juanito Magbanwa, ang commander sang Regional Operational Command sang Committing Region Negros, kag nagasurvey man bilang spokesperson sang Apolinario Gatmaitan Command. National Democratic Front kon NDF consultant Erickson Legazpi Acosta nga ginasiling bana ni Kirima Tariman nga ginaligar NPA leader man mag-action. Mayara man kani panawagan nga local peace engagement. Peace kag peace. Sino abing hindi gusto sang katawhayan man tanan luyag sang kalinong kakatawhayan. Ugaling ang problema
kung paano ba ang konsang lubos sa isa karasyon nga kung kaisa ang mga ara mismo sa pangginahom. Amo pang hindi Agosto sang kalino. Dibla? 8:30 Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like, mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Nagsakay ay. Nang walang ka cellphone. Walang ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya lang sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kang na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanakit. Active mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po. Tutungan ko balala. Di siling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda. Kaya siling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabatik ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imandak na mo. Dako na bulig siya. Kabulig din siya, kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka?
Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka makuntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate. Aksyon! Firing line! Upod kay Aksyon! Marlon Heravea! Aksyon! Firing line! Pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagan 38 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dari naman kita sa balita angot sa clearing operation. Genmuno ko kay Inabla. Okay ginang clearing operation. Kay amo ni ang gusto sa makuludnon. Nga tanan nga illegal dapat kakason. Pero kung kaisa, ni balagkuhan nga mera sa reklamo, daw hindi naman insakto balang proseso. Subong gabi, pabatin action dahil sa lasarang interview niya sa isa ka fruit vendor magkakson. Nga ang reklamo niya, duwa mo. Gingolpe lang siya, ginpanguwa ang iya sa ring baligya nga prutas, kag gin kuwa gyapon baligya ya, bisan nga para sa iya, private ng area, kagin plastaran niya. Action! Firing line! Ay isa na sa nakapataas kilay sa kundi, pati binta, dala pa, inahano man. Action dahil may ang gamit please kabin. Action Marlon, formal nga nagpa-blatter sa area sang police station number 6 ang saka single mom, 43 anyos, residente ni siya sang Pulok Pasagana, Barangay Taculing, Bacolod City. Ang food vendor nga ginkala naton hamo si Monyin, SPDA, Action Marlon, nga ti pila namang kadikada nga nagabaligya sang prutas dila sa area sang Mabini Street, Libertad Market, Action Marlon. More specific, dila sa may, doon nagatapik sila sa Pure Gold nga establishment near Libertad Market, Action Marlon. Ang ginareklamo diri ni SPDA nga ti bangod gin-confiscate ang more or less 3,000 nga balot pang prutas, apple, grapes, orange, pag-iban pagida. Plus, allegedly, nag-claim din ang complainant nga nalakip man sa gin-confiscate ang kwarta nga more or less mga 1,000 pesos
Kaya ang kwarta dala Action Marlon, no, ang sinang ginabaliga prutas, may styro, tapos daw may gintapik to siya nga plastic sa styro, kag dito nabutang nga ang benta supposed to be sa nga ginabaliga nga prutas. So nagligad nga Enero 4, 2023, mga around alas 4 sang hapon, sang allegedly hinali na lang kuno, no, naging confiscate sang mga miyembro sang City Legal Office Enforcement Team ang iya sining baligya bangod allegedly nag-violate siya, no, nga hindi dapat magbaligya sa nasambit. Pero ang gina-claim diri sang tagreklamo nga under sa Action Marlon sa isat ka pribado nga lugar, dira sila nga nagabaligya kag nagaklaim ang tagreklamo nga hindi na sila kuno under sa regulation sang syudad sang Bacolod Action Marlon. Pagkatapos ng Tabak Action Marlon, kitagpadulong sa Police Station number 6 kining Simon Yunespida kag formal nga nagpa-blatter kag actually nakastorya dito sila sa Station 6 sa backup. Kag nagapanawagan siya nga iuli supposed to be niya sining mga ginabaligya nga prutas sa mga kinutangan pa niya kag ang benta nga more or less mga 1,000 pesos Action Marlon. Pero tutog karon daw wala gid mabalik siya ang mga confiscated items sang City Legal Office Enforcement Team. Rason nga tinagapanawagan siya kay Mayor Abby Benitez sa mga natungdan nga ibalik ang ginpangkuha ng mga prutas, especially ang kwarta Action Marlon kay mga sinima kabataan, mga magagmay pa, single mom, kag halintaw na Action Marlon ang sinang gina-claim mga delikada lang siya nagabaligya dira sa may Mabini Street, no, kay actually halin siya nga amay ginikanan tuptop maging subli niya ining pagbaligya sang prutas sila sa area sang Mabini Street. Another allegation sang tagreklamo nga wala sila napapanaugan sa mga memorandum o kon dialogue Action Marlon nga mera sang ipatigayon nun nga clearing operation. Kung madumduman hati ang to, no, ang pagpahayag man sang City Legal Officer sang Bacolod City si Attorney Romeo Carlos Singh Jr. na nagsapol sila ni Mayor Abby Benitez, upod man ang CLO, ang City Administrator's Office, nagligad nga December 2022 kagamo to, no, zero tolerance ipatuman subong year 2023 para sa mga illegal vending kag mapatuman, no, ang pag-regulate sa mga ambulance vendors sa Masila sa Bacolod nakitman ang illegal parking Action Marlon. Pamati nato ng tagreklamo ang Paranita sa Anyos nga residente sa Purok Masagana Barangay Takuling, Simon Yin Espida. Gin-complain ko sila kay ang mga striker wala gid sila nag-inform sa amon nga magdakop sila nga days. Ti isang 31 last na mo nga nagbaligya, nagpauway ka pa 1 or 2 sang January kay syempre kapoy lang kami kaayo. Ti isang 3 ko nagbalik-baligya. Gawlak man ko bala nga inform kami nila nga ma'am hindi ka man subong pwede anay ba magbaligya kay bawal anay. Wala gid sila naginambal sa nakitput na lang ko pagka 4 gulpi na sila nagdulog sa akong baligya kag pinangakwat ang akong mga baligya hasta pa biyang kwarta ko gindala pa nila. Din ka imong nga location Sa may Pure Gold, Libertad. Ano nga street man? Nang Mabini Street. Mabini. Oo, Libertad Public Market. Balik ka mo sidewalk mo baligya. Oo, pero actually, hindi kami natan iya ka city. Gadya mong iya kami ni Lisaris under. Kaysa building kami ni Lisaris, hindi kami sa dalan. Malin private. Oo, malin private kami ya. Nang hindi na sila ganitan iya sa mo maghilabote. Ang Lisaris, ginayataning maghilabote sa mo nga kung ang Lisaris magambal sa mga hindi kami pwede kabaligya. Sila na yatani ang maano sa mo. Nakibot na lang kami nga amo na tapos no kalain pabladogin tripan na kami blani nga sitdo kami lang gid ang area ang pangwaan nila baligya. Ang iban wala man tubali. Balik operation January 4. Oo, mga 4:30 sang hapon. Oo. So officially nagpa-blatter ka. Oo, pagka tapos naglakat man ko din sa backup. Nagkita na pa kami dito sa pulis nga striker kag ang upod yung City Legal. Why man ganin nila nagambal nga mamuha regal imo binta, mamuha ay gid ya. Bali anong gin-confiscate nila sino? Ang baligya ko nga balor mga 3,000 malanggi tuguro kay jutay na lang akong baligya mo wala ko ani nang umpra tapos amo lang tong binta ko nga sobra 1,000. Pero amo lang lain gali kay pagpuli ko sa gabi wala gid ko kwarta, wala kami may gikaon sa mga bata. Ko nang ulam na lang ko ani kwarta. Ang gindala gid nila ya. Nagasinggit pa ko. Wala gid ang lain bila sir ko wala sila gahambal ko yang ang binta ko ara pa dang aging bitbit nyo ya. Wala lang bisan nagtubangay pa kami sa backup 6. Why man? Why gid sila may ginahambal? Ano yung mga baligya mo ma'am? Apple, orange, mga prutas. Apple, orange, lemon, mga grapes. Action Marlon, nabatian ang complainant kasi Moon Yen Espida sa Barangay Takuling. Actually, subong nga simana sa nakapadulong mga dira sa area sa City Legal Office. Ang interview natin si Attorney Ting at nagpahayag
nga bisan action Marlon era sa pribado nga lugar pero ang sidewalk under sa gihapon sa regulation sa LGU kag ang purpose na is para maagyan sang tawo ang mga dalan ma-serve bala ang purpose sa bilang isa ka sidewalk nga lugar kag hindi pwedeng mabaligyan action Marlon. Actually ang CLO enforcement team matapos ang nila clear ang Libertad Market kag subong nga semana daw dila sa action Marlon nagatutok sa downtown area kag ginasaway man na ining mga individual nga nagalapas man sa mga pagsuludad ng ordinansa sa siyudad sa Bacolod. Yun pa man ko naton personal sa attorney ting kung balami arakit man sang confiscation nga nagakatabo no sa sang operations sang CLO. Aminado si attorney ting nga may arakit man bangod una kon hindi magpati ang mga ginpang saway o kung ang ginasaway or subject action man sa operation nga dapat ma-vacate sila sa sina nga lugar. Kung hindi sa mag-vacate, that time may mga resistance, gina-confiscate ang ilang sila mga goods o kung ginabaligya action na Marlon. Ang magani attorney ting dumera sa communication sa isak gin-clear nila sa area ng Libertad Market kasi ibalik sa iya ang ginpang confiscate pero ano pa man nila i-evaluate action Marlon kung bala iuli no sa latungdan nga market vendor or sidewalk vendor dira sa area ng Libertad ang nga sinigin pang confiscate nga mga baligya action Marlon. Ang benta action na dahil sa sinang na interview mo, anong plano ni Monien? Plano sa mga magkadto gid istorya dito sa taga-CLO? Wala na action Marlon kaya according siya kung magkadto sa City Hall o kung sa City Legal Office daw wala man to kuno may matubang siya. So that's why nga nagpadulong siya the other day sa action Radyo Bacolod kag subong na trace nato nga sining location kag more on appeal kag panawagan siya kay Mayor Alfie Benitez nga ibalik ang mga ganpang confiscate niya ang ginpang confiscate ng mga items di action Marlon kay according siya do gusto niya pag magbalik dito sa may Papini Street sa may Pure Gold area para magbalik liwat action Marlon ito do na sa bahin diri sa tagreklamo nga tinuig na nagabliga sila kag wala man sang problema o galiti sa bahin sang Benitez administration yung administration ang City Legal Office Enforcement Team nagasunod man ni action Marlon sa mando sang alkalde na konstrikto nga implement ang mga ordinansa against sa mga illegal vending ginatuman man nila rason nga tini mga series of apprehension or clearing operations nga ginapatigayon diri sa may Bacolod City. Kag another si action Marlon gina-explain man gali sang City Legal Officer nga sa idalom sang market code hindi ka pwede makabaligya sang same nga baligya sa market 100 meters ang kalayon sa merkado. Kumbaga kung sakop ka sa coverage sa 100 meters from market, dapat sa lain ang imo sining nga baligya. Do isa na sa mga pa-explain man the other day sang City Legal Officer sang siyudad sang Bacolod action Marlon. Sa bahin sang binta action na del kunto di ba nang alegasyon sirang ni Monien kung nakita gyud man to sang enforcement team sang City Legal Office pwede siguro sundel nga iuli nila to no sila lang may mamato-bato uli na lang kahit manti dako na tuguro kay Monien ang mga more or less mga 1,000 kay gamay man lang iya sa lunegosyo mo sundel. Actually action Marlon ang basta complainant mabalik siya sa police station number 6 kaya daw gusto niya ipa-edit bala ang blatter report kaya daw wala din na specify ang mga items na gina-confiscate sa iya para at least meron siya balasang basihan action Marlon. Kundi ang nabutangan din sa blatter report do nga ginkuha sang City Legal Team nga wala sang notice ang iya sining ginabaligya nga prutas kag wala din nabutang ang allegedly kwarta no nga yara nakatapik sa styro sang iya sining ginabaligyan nga prutas action Marlon. So hulaton nato ang mga update sini kay basin magpadulungan sa syudad next week kining tagreklamo action Marlon. Base ko nagamonitor mo na ang taga City Legal Office Enforcement Team magkakon may nakita gyud sa Lacson Del tong ginasaling ni Monien nga benta pet ba lang Libertad kung pwede matumato nyo lang dulong to siya kinalan niya man to single mom nga inaksyon dela pat kabil bataan action Marlon anom okay na during sa operation do meron sa kabata nga gamay pagid nga do nagsala-salaman siya belao kay amo na ni ang natabo magluwas nga ginmapangkuha niya sa mga ginabaligya ang nga kabataan mo man niya sa ginalan to action Marlon sitwasyon na kag according sa tikin utangan niya man ang niya Alas 8:50 action Radio Philippine Standard Time. Palunisan tadi kay Balon Tagini. Kung anong ma-react na rin sa taga City Legal Office Enforcement. Muna nga balkobla, ang benta to ya gito sang
fruit vendor. Kung tuod giba ni mo tatat kutuod ini aligasyon sang fruit vendor ni kag kung nakita giman to sang CLO enforcement team nga may kwarta to, lapit pala libertad na huwa. Hindi ba na ilae man aguro yang kwaon yung bintang iyan ya kwarta sang fruit vendor nga kinahanglan niya na nang hulam tong nahulam tong fruit vendor sang kwarta para nga at least may ipakaon lang siya sa isa ding kabataan, no? Asondale? Yes, Action Marlon. So, party mo pa na nabatian nato ng isa ka side sang tagreklamo, tiilan daw nato ng sabayin sang PLO enforcement team kung mayroon man sang kwarta kag kung ano ang mga status sa mga pang confiscate nga mga items, Action Marlon. Pero tiyan mo na ito, example nato nga the other day, may sang market vendor nga nagpadala sang sulat or communication nga naglaga pangabay nga ibalik tiya ang nakuha nga mga items kag gina-evaluate man sa bahin sang Bacolod City Legal Office, Action Marlon. Sige. Balita gikan sa patrol ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisiguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed ba lang
nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsige complain, bali, instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang, blessed kamo kami amo kamo na ang inahatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi. Ang dugang or sugpon sang balita ining angot sa reklamo sang fruit vendor no nga pag confiscate sang ginabaligya niya nga mga prutas, mga more or less suno siyang balor 3,000 peso sa prutas, plus may more or less man 1,000 peso nga nadala pa kay ginbulakwit daw sang CLO enforcement team ang iya sila ginabaligya nga prutas. Action Firing Line. No, kuhaan tagid sang sabat dariya ang taga CLO, City Legal Office Enforcement Team. Kay surod nga adlaw, laban-laban hindi naman ang Libertad Public Market mo ang punteriya sang ginatawag nga clearing operation. Isurod nila ni ang duha pa ka mga dalagko nga merkado. Kay tod gid man di man lang nga Libertad Public Market ang nakita naton nga sus kanabo sa mga dapat hawanan nga illegal structures. Dira sa area sang Burgos Pera ba na? Area sang Bacolod Central Market, downtown area, kadamo na Action Firing Line. pati gani sa kabarangayan dapat sige-sigihon ni sang CLO enforcement team mga ka-action. Dapat kita nga makulod nun, no? Matutok kita di tadi pag halinan sang pag monitor kay basi kon nanginingas ko gon naman ng blane moniperming ato sa nga naandan na andes bakulod agi lang implementation bla. Action Firing Line. Di taluyag nga kanawa naman kamo sang bakulod nun. I-check ta kung diin ang sunod, Central Market, Burgos Public Market. No? Sa mga vendors naman, nga pila na kabesos nga pangabay, ginasaway, di man pinasaway, di man pagpasubrahi ang pagpakatig-abla. No, kay inang ginahimo din sa ato sa nga sudad para man sa kayuhan naton tanan sa ulihi. Action Firing Line. Sa sunod naman kung tani, dapat mayara sang lugar bla nga pwede mapasaylo dito mga apektado nga pamilya. Hindi man pwede nga pabayaan talan na sila. Hindi man pwede nga ura-urahon talan na sila. Nga pangwaan sa ila sa nga palangabuhian. Kadamo kita sa mga lugar nga pwede maputangan sa ila mo dari sa Bacolod. Inang ginatuwag ba lang nga win-win solusyon? Di ba lang magnabot punto nga may ara yasang palangabuhian nga maapektuhan? Action Firing Line. Teo, atong fruit vendor nga gin-operate ho, single mom, siya lang isa nagabuhi sa isa na anong bilog na kabataan. Teo, ay nasa subong sang ginakuwaan sang yasring galastuhon. Kaya nung ibaligya, kaya confiscate naman ganito sa enforcement team, dala pa ako nung yasring nga benta. Action Firing Line. Amo nang pinagkamasubo, ginim, punto alas 6, Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line, sa balong nga pagpakalagad, yari kita sa Pizza 7 sa bulan sang Enero tuwig 2023. Magatakop kita temporaryo, magabalik kita Monday, sa Monday ba, Pizza Nuavira, sa bulan sang Enero. Sa kalang sigyapon, sang ato sa mga Action Unit Reporters,
There is a news and truck. Abo na to na action ang Defensor Lisay. Sa technical control, action Joe Macairan with action Christian James Binares. Ako naman, action Marlon Hinubaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!